Mayong gabi mga kabistado no. Ari kita karon diri sa may bahin sang President Rojas kapis mga kabistado. Suyuron ta naman ang dalanon ang iladring Christmas decoration mga kabyanan. President Rojas mga kabyanan amo ni di karon ang beauty sa President Rojas kapis mga kabistado sa ilang man ginapabugal nga kuano pabugal nga Christmas village mga kabistado. Gin dagsa sa damo man nga tawo to sa may ulunhan lang galing ari ipakita naton sa inyo standby sa ton nga mga tumalanaw nan ari na no mga kabistado amo ni entrance sa karon sang President Rojas sa Christmas village mga kabistado. O ari ang mga kumpare tao nagupod man sa pag adto di. O ari mga kabistado makita naton sa karon ang sitwasyon sang President Rojas kadungan sa ilang pagbukas sang ilang Christmas village mga kabyanan. Ang mga kabataan nga nagalampang sa karon sa sining nambitan nga pampangan ini nang daw kuan diyo padalos-os no, padalos-os mga kabataan mga kabyanan ano. O na lang. Lasigi. Okay. Sa daw medyo gamay din tao mga kabyanan kay daw maligna ang dalanon no, maligna na maligna ani ato da mo may nagasumba amo ni karon mga kabistado ang President Rojas dili sa kapis no, amo ni ding ilang Christmas village mga kabistado. Damo-damo sang Christmas lights alos tanan nila nga mga kuan nga mga decoration dire gin palibutan sang Christmas light mga kabistado. Ari mega zumba di isa ni ka grupo libayan ta tagod nga makita nyo no ang ilang nga zumba ari na zumba sila ano may gabalibol man di sa piyak mga kabistado amo ni karon do hindi magida shadow damo gawa tawo mga kabistado ang President Rojas di sila mismo nga Christmas village no. Gipadulungan tagi dinhi diri ari man nagapa-picture man sila gipadulungan tagi dinhi mga kabistado tagod nga si Kiaron kag ipakita sa inyo ang beauty sa President Rojas kag sa karon amo ni di karon ang sitwasyon sa President Rojas mga kabistado di magid shadow gawa tawo ting iban kung gustong magpadulong diri together with your family friends pwede gid makakadto diri sa President Rojas sa Christmas village nila. Kaya muli di karon ang inyong masaksihan kag madiparahan sa sining matinion ang ilang plaza puno sang Christmas lights mga kabyanan. Ang ilang mga puno man gipambutangan man nila may nakapertiniser man nga mga Christmas lights mga kabistado. Ngwariyo pati ila gani nga silungan nga daw simo may ara mas ang Christmas lights no. Same color tanan no inang ano yung color ini do hindi ko ma-identify ni nga color kung ano ini. Okay, shout out tabi, ma-shout out sino to ni shout out si Romualdo Ang, may gabi ilang Romualdo Ang, Ma'am Antico Verna Salvilla, may gabi ilang si Mudra Anti Verna Salvilla, sa Kanteria Kapanas, te may gabi. Okay, sino pagid si Mimia Lumibaw, may gabi sa inyo tanan-tanan. Okay, good morning, good evening kuno, sige. Ma'am Mercedes Malquerido, good evening. Ma'am Maria Capanas, sino pang nagapakigupod sa ton nga live kay tayo, shout out na lang naton kay para nga do dalas-das na lang diyo sila nga pagtanaw sa ton nga live. Why na? Okay, sige. Sa ton nga makotoran amo ni di karon libayan tang iban nga mga kuan iban nga mga area di para makita nyo gid ang palibot, hindi lang ta mag-standby sa isa ka area mga kabistado. Pero amo niyo na may naga-zumba di karon sa area di na gid shabdo gawa tawo kay ligad pa ning adlaw diri nag-open ang ilang Christmas village mga kabistado. Ti amo lang niyo na amo ni ding ilang youth development center na puno man sang Christmas lights mga kabyanan no. Tapos ta diri hindi standby lang kamo kaysa dili madugay magpadulong pagid kita sa iban nga mga kabanuhanan sa pagsikyar kag pagpakita sa inyo sang duag sang ila diri nga mga plaza no diri sa probinsya sang Kapis mga kabistado aton nga ipakita sa inyo. Amo ni di palibot sa karon sa nagapamangkot diri ini sa may President Rojas Kapis no ang ilang ginapabugal nga banwa
nga ang ilang nga plaza mga kabistado puno sang Christmas lights, no? O amo ni ilang ginatawag nga Christmas Village ang President Roas mga kabistado. Ariyo ang ilang City Hall. Aton nga ipakita sa inyo ila City Hall mga kabistado. Okay. Pakita na to sa inyo ha. Samtang nagalakad kita kay Cordero, Nerio, may gabi man. Okay. Sino pa gid ang ato ni greet diri? Okay. Same colors lang tanan-tanan mga kabistado ah. Parang masilaw kag masiga gid no. Namuni karon ang ilang City Hall no sang President Rojas mga kabistado. At amo ni di karon no, di magidyasado gawa tawo. Wa gani sang halos may nagapalarking amo na diaton sa karon nga ma-experience sang adlaw sa nga Lunes sa Disyembre 5, 2022 mga kabistado. Amo ni karon ang ilang municipal ano man ni man ato ilang municipal library yung sa Ulunhan na okay. Sige. Sino pagid? Di makita ang comment pero pasensya gid sa to nga makauturan sa liwat mga kabistado, amo ni di karon ang duag nga matamban nyo diri sa may President Rojas mga kabistado. May nagasululumba ha, siguro amo ni ing ilang kwan, ang ilang kompetisyon no. Nag-practice ang mga ginikanan kag may mga pa-music may terno ang ilang uniform mga kabistado na malayo lang ta sa audio kay bawal kita mga kabistado makasagap o kon makaka-coverage ang ilang jingle o kon lang music mga kabistado kay basi maka-copyrighted kita sa aton nga live sa karon mina nga ato na lang ipakamaayo nga mapalayo kita no sa audio mga kabistado. Kaya mo ni karon no ang aton nga ginapresentar sa inyo halos nga nalibot man naton ang banwa diri karon sa President Rojas sa pagpakita sa inyo sang ila nga matahom kag maduag nga banwa diri sila plaza mga kabistado no. Kadungan sa ila man nga pag celebrar sa palabuton nga Christmas o kon Pasko mga kabistado. Tiya mo diri karon no ang aton nga madiparahan sa sini nga mga tinion mga kabistado ang ilang plaza halos sa napalibutan ang ilang mga pananom, ang ilang mga hampangan sang nagakanari-sari nga o kon isa lang ka klase sang suga pero makuano inang mapawa ang area sang President Rojas sa banwa di karon no. Sa tamakoturan ti kung gusto nyo nga magpadulong diri sa President Rojas sa ila mismo nga banwa sa may plaza ti pwedeng gid no. Ginakumbida gid ng tanan sa pagpakuha sang litrato sa nagakanari-sari nga disenyo sang ila nga Christmas decoration with Christmas lights mga kabistado. Ato ilang municipal hall na ato sa Ulunhan mga kabistado papawa no papawa ni di karon ang banwa ang plaza sa President Rojas mga kabistado. So para wala kita may nabiling nga tiyempo no kaya libayan pa naton iban nga mga kabanwahanan sa pagsikyar sang ilang matahom kag mabinungahon nami nga duag sang tagsa nila ka mga plaza diri gid lamang nga sa probinsya sang Capiz sa mga kabistado no. So para diri lamang labutan sa aton nga pagpangalagad sa karon isa gyapon nyo kaupod kabistadong Joshua Haka. Direkta di karon sa kunamtangan kaupod ang patrol. Ini naman si kabistadong Joshua Haka sa Balitang Serbisyo Publiko Radyo Bistado.